Payon nga adlaw sang Biyernes sa inyo tanan mga utod. Petsa 29 subong sa bulan sang Oktubre. Dayawon kag pasalamatan naton ang Ginoo para sa ululupod nga pagpamati kag pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo, agud iya kamo buligan. Pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 1, tubtob 6. Sang isa ka adlaw sang pagpahuway, si Jesus nagkadto sa balay sang isa ka pangulo sa mga Pariseo, agud magkaon. Kag ginpanilagan nila siya. Dito sa tubangan niya may isa ka tawo nga nagapalamanog ang lawas. Ginpamangkot ni Jesus ang mga manunudlo sang kasuguan kag mga Pariseo. Ginatugot mo na sang kasuguan ang pagpaayo sa adlaw sang pahuway, ukon wala. Apang naghipo sila. Ginuyatan ni Jesus ang tawo nga may baratian. Ginayo siya kag ginpapauli. Dayon nagsiling siya sa ila, sino ba na sa inyo nga may anak nga lalaki? O kung baka nga nahulog sa bubon, ang hindi makuha sinigilayon sa adlaw sang pagpahuway? Wala sila makasabat batok sini. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, aton pamatian si Sir Alex Viaje para sa reflections nga ginpadala ni Sir Aaron Tulosa. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Sir Alex. Mayong aga, Sister Ameline, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa sining programa kag istasyon. Kunaton pamalandungan ang matahong nga minsay ni Jesus sa Ebanghelyo suno kay San Lucas. Kagiangot ini sa aton konteksto o kon pagsinalayo sa sining moderno nga panahon. Sigurado gid nga aton makita ang kamatuoran nga dapat naton himuon bilang mga Kristiyano o sumulunod ni Kristo. Base sa Ebanghelyo, nagpamangkot si Jesus sa mga manunudlo sang kasuguan kag mga Pariseo sa adlaw sang inagpahuway o kun Sabbath day, kung ginatugot bala sa kasuguan nga magpangayo sang mga masakiton sa sini nga adlaw. Nabatian naton sa versikulo 4, nakasulat ang masunod nga natabo. Pero naghipos lang sila, ang tinaga nga sila nagapahanungod sa mga tawo nga nagakontra sa kay Jesus. Dayon ginkapta ni Jesus ang tawo nga masakiton kagin ayo. Pagkatapos ginpalakat niya siya. Sa masunod nga versikulo 5, nagpamulong si Jesus paagi sa isa ka palanggiran. Abi may bata kamo o kun baka nga mahulog sa bubon sa adlaw nga inugpahuway. Ano, pabayaan lang bala ninyo tungod kay adlaw nga inagpahuway? Siyempre, kuhaaw ninyo. Sa aton konteksto o kon aktual nga pag-atubang sa adlaw-adlaw nga pagkabuhi, ilabi na gid karon nga aton ginaatubang ang kalisod kag pagpanghangkat bangod sa kapudlayan nga dulot sang coronavirus. Bilang Kristiyano o kung sumulunod ni Kristo, iya kita ginahangkat para sa aton man pamalandungan o kunatagan sa pagpamatuod ang iya pamangkot. Abe, may bata kamo o kun baka nga mahulog sa bubon sa adlaw nga inugpahuway. Ano,
Pabayan lang bala ninyo tungod kay adlaw nga inogpahuway? Indi manigar sa ato ni hibalo, nga tuman kadamo nga mga tawo ang naapektuhan direkta sa coronavirus ukon COVID-19. Ang iba naapektuhan sa emosyonal nga aspeto sang kabuhi. Ang iban sa psychological nga aspeto. Madamo man ang naapektuhan sa espiritual nga aspeto, bangod nagakadulaan sila sa paglaom sa ila kabuhi. May mga ara man nga naapektuhan sa pinansyal nga aspeto, bangod nawad-an sila sa obra, nga amo ang ila ginakuaan sa ila matag-adlaw nga kinahanglanon. Sa aton konteksto nga kung sa diin magsiling naton, wala masyado. Maapektuhan sa pagpanghangkat dala sang COVID-19. Nagakabagay lang aton atubangon, kag sabton ang masunod nga mga palamangkutanon, natuhoy sa aton sitwasyon subong. Abe, may isig ka pareho kamo nga tuman nga napektuan sa nagakatabo, kakabudlayan subong, apang ikaw nagapabilin nga ginabugayan sa masulhay nga pangabuhi. Magabulig ka bala sa imo isig ka pareho, bisan sa adlaw nga inogpahuway? Kabay nga ang ebanghelyo nga aton nabatian, makapahanumdom sa aton, nga wala kita nagakabuhi, para lang sa aton kaugalingon, bangod ang kamatuuran magapabilin, nga kita may ara sa labton sa isa kag isa, bisan pa sa adlaw sang inog pahuway. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Mayara bala nga mga sahi sang sala. Mayara nga mga dalagko nga sahi sang sala. Makilala ini suno sa ila katuyuan o kon suno sa mga kasuguan nga ila ginlalis. May iban nga ang sala na pahanungod sa Dios, isig katawo o kon sa kaugalingon. Sarang man ini mabahin sa sala sa panghuna-huna, pulong, buhat, o kon ang indi pagtuman. Ang Katisismo. Ang katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress